Dugang nga 180 ka mga stranded antiqueño sa Manila ang nakapauli paagi sa programa sang Antique LGU nga libre uli sa Antique. Ini ang ikaduha nga batch nga nakapauli sa probinsya. 378 ang una nga nakapauli sang Lunes halin sa Batangas padulong sa Lipata Port sa Banwa sang Kulasi. Pareho sa nauna nga nakapauli paidalom sa striktong home quarantine ang mga local strandee. Nadismaya ang PCG copy sa Napulo ka mga stranding nga nakasakay sa roro vessel halin sa Batangas nga wala sang koordinasyon sa LGU. Temporaryo ang ginhold sang Philippine Coast Guard sa pagdungka sang barko sa Kulasi Port sa siyudad sang Ruas kahapon. 5 diri ang residente sang Capiz samtang 5 naman taga Iloilo. Apisar wala sang koordinasyon ginpadulungan sang LGU Ruas City ang mga residente kag ginpaidalom sa rapid test subong adlaw. Samtang ang 5 nga taga Iloilo ang ginsugat sang ila LGU agud masunod ang nagakaigo nga protokol. Hinali Ginbaha ang Sipalay Public Market sa Negros Occidental matapos nagtupa ang mamunog nga ulan kahapon. Madasig nagsaka ang tubig sang halos tuhod nga kada lumon. Naglawig sa masobra 1 ka oras ang baha antes nga nagsubside. Kuring ginaligar gintiro patay sa Dumangas, Iloilo. Sa Facebook post ni Jerome Jocos, may 1 ka persona nga nagluthang sa kuring sa barangay Bulilaw, Dumangas. Luyag ni Jerome nga mahatagan hustisya nga matayon sang pobre nga kuring. Sa subong wala pa makabot ang reklamo sa Dumangas Police apang ila pag-aimbestiga ng insidente sa tion nga mablatter na ini.